Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalaan, ulit kita sa balita lokal. Pila ka mga barangay sa syudad sang Bago liwat naka-record sing kaso sing COVID-19. Drivers ang carrying embulbado sa aksidente sa Banwa sang Valladolid nagtaliwan samtang ginabulong sa hospital. Balita nasyonal, nagkalamatay bangod sa Bagyo Ulysses, nagsaka na sa 33. DepEd hindi na pagdayunon ang bidding sang 4.2 milyones pesos nga balor sang ham kag cheese para sa Christmas party sang Central Office. Balita international, ginaduso nga recount sa Arizona ginpauntat na sa grupo ni US President Trump. Sa sports balita, Pinoy MMA fighter nga si Geji Takyo daog batok kay Song Ming. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Nobyembre 15, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nang, pwede na ko balik. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sunday edition. Sa aksyon! Last size Jess Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Liwat nga naka-record sang COVID-19 positive cases ang pila ka mga barangay sa siyudad sang Bago Negros Occidental. Pila ka semana nagligad sang ini ang nag-COVID-19 free. Sa labing ulhi nga COVID-19 barangay cases monitoring report sang City Health Office. Ini ang mga barangay ang mga poblasyon nga may isa ka kaso, karidad nga may isa, lagasan may duha, kag busay nga may isa. Sa karon may 12 na lamang ka mga active cases ang siyudad, wala sang recoveries, kag wala man sa nadugang sa mga napatay. Sa kabugusan ang siyudad ang may 305 ka mga confirmed cases, 281 recovered patients, kag 12 ang nagkalamatay. Gian klaro ni Mayor Nicolas Yulo nga kontrolado kag wala man sang gintugang nga problema ang pagdagsa sa mga tao sa Bago City Coliseum and Cultural Center agud magkuha sang bulig pinansyal nga unconditional cash transfers kon UCT sang Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Sulo kay Yulo, normal lamang nga magtipo ng mga benepisyaryo sang sininga programa bawod kinahanglan man sa mga ini makabaton sa ayuda sa ginasuprer nga kapigaduhon tugas sang krisis sang COVID-19. Ginpanawagan sa alkalde sa mga benepisyaryo nga sundo ng health kag safety protocols, labi ng social kag physical distancing. Ang UCT ang isa ka outright subsidy nga programa sa DSWD para sa mapigado nga naapektuhan sa impact sa excise tax kag sa fuel kag sugar. Ini ang ginumpisahan sa 2018 kag kabahin sa social mitigation program sang Duterte administration sa idaluman sang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o Train Act.
Ginkompirma ni Police Captain Wilfredo Binoman Jr. nga napatay si Ana Rose Villacampa samtang ginabulong sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Tuga sa aksidente sa National Highway sa Barangay Mabini, Banwas, ang Valladolid, Biyernes ng gabi. Sunod kay Binoman, sakay si Villacampa sa iya Suzuki Carry halin sa norte pakadto sa sur. Nga direksyon sa aksidente nga nabungguan sang truck nga ginamaneho naman ni Rico Valdivia, 48 anyos, residente sa Barangay La Granja, syudad sang La Carlota. Dugang pinibinoman halin sa sur pakadto sa norte nga direksyon ang truck kag kargado pa sa mga tubo sang natumba sa dalan ka aksidente nga nabungguan ang salakyan ni Villacampa. Sa mga aksidente, nadala sa man ang salakyan niya ginamaneho ni Margiel Aris, 40 anyos, na gintunaan. Sa pagkapila sini upod ang 3 ka mga pasahero. Napilasan man sa aksidente si Ronald Cabarles, 42 anyos, sang Tabao proper, driver naman sang tricycle matapos nagtumpilak sa talamnan. Si Valdivia ang nagapabilin sa custodial facility sang Valladolid PNP ka nagapangtubang sa kaso reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries and damage to properties. Confirm siyang family ni Ana Rose na nag-expired siya sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang iba din, anong status? Minor lang, outpatient. Kabahin sang pahayag ni Police Captain Wilfredo Binoman Jr. Nasapwa ng bangkay sa isa ka persona nga wala pa nabaluan sa karon kun bala lalaki o kun babayi sa magamay nga buho sa tunga sang kampo sang tubo sa Hacienda Inday Uya, boundary sang Barangay Mansilingan kag Vista Alegre, las 3:15 sang hapon Sabado. Sa pagpangusisa sang Police Station 7 na nakakita sang bangkay amo nagakarga sang nagakarga tapas sa lugar. Una diri sa sulod sang 2 ka semana ang mga nagakarga tapas nakapanimaho na sang hindi may baluan kun ano nga sahi sang baho. Kahapon sang nalapakan sang Carabao sang enkargado ang buho rason na ilan inigin kot-kot matapos nga ginalangawan kag didto nakita ang tiil. Dugang pang bangkay nakitaan nga hublas kag nagabarikutot sa buho nga nagadalom sang hindi magsobra sa 1 ka metro. Natumba naman ay sa ka-trucking nga kargado sang tubo sa area sang Aquiles-Zaico Highway, Barangay 1, syudad sang Cabancalan, takna alas 5:30 kahapon sang hapon Sabado. Ang driver sang truck ang ginkilala kay J. Solera, 27 anyos, residente sang Puro Carpio, Barangay Salong, Cabancalan, nga nakaangkon sang minor nga kapilasan. Sunod kay Lieutenant Jomel Salardang, Deputy Chief of Police sang Cabancalan PNP. Ang truck ang nagabiyake gikan sa sur padulong norte sang natabo ang aksidente. Dugang pa ni Salarda nagapakita sa investigasyon nga posible nawad-an sang control ang driver nga nagresulta sa pagkatumbas sang truck sa natuong nga dalan. Sunod kay Salarda, maswerte nga nakadalaga ng tricycle driver nga si John Ortega, 20 anyos, sang Sitio Naga, Barangay Biniquil, syudad sang Cabancalan, sa iya nakita nga nagahilay na ang mga tubo. Napilpila naman ang bumper sang isa ka SUV nga nagaparking sa kilid sang dalan. Gindala ang driver sang truck sa Lorenzo Zaico District Hospital sa syudad sang Cabancalan. Diri sa may ginakayo nga nga sa may crossing, may medyo lublob na dang area mo. So naglabay na siya, siguro na out of control ang ini nga truck kag amo ni nga naghilay kag ni natumbahan ang isa ka tricycle. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Jomel Salarda. Nagpatuman na sang panibago nga work week schedule ang talatapan sang Commission on Elections sa COMELEC sa syudad sang Bacolod umpisa nagligad nga semana. Sunod kay Attorney Katrina Trino Canya, bukas sa pagbaton sa mga kliyente ang ila talatapan nga nagaplano magparehistro humalin sa adlaw nga Lunes tubtob Huwebes, las 8 sang aga tubtob las 3 sang hapon. Dugang pa ni Canya na dugangan nagidman ang kadamuon sa Bacolod noon nga nagakadto sa ila opisina. Labi na sa sini nga semana sa diin naglabot na sa masobra 90 ka individual ang ilatigan nga naakomodar kada adlaw. Iwat man sinigin panugyan sa publiko nga dapat mag-obserba sa ginapatuman nga minimum health protocol kag mahimo magdala sang kaugalingon nga ballpen. Dapat man nga siguraduhon sang tagsa ka mga aplikante ang pagdala sang kinahanglanon nga mga IDs kag dokumento para sa mas madasig nga pagproseso.
Kag sa katapusan nga balita lokal, naglabot na sa 16 tanan ka mga individual ang tigay nga nadakpan kag ginmultahan sa task force disiplina nga naglapas sa face shield ordinance siyin patuman sang syudad. Sino kay Wilfredo Taba Julingo, acting officer sa nga task force, liwat pa nga nagpatigayon sa information campaign ang ila grupo antes nagpatigan sa aktual nga pagpanako. Dugang pa ni Julingo madamo sa gihapon sang Bacolodon ang wala nagasunod sa ginapatuman nga health protocol pagkumpiyansa nga hindi matapikan sa COVID-19. Sa nibaloan nga base sa penalidad nga nakasaad sa face shield ordinance ang sinuman nga madakpan nga naglapas sa mga kasuguan na magapangatubang sang multa nga 200 pesos para sa mga residente sang syudad samtang 300 pesos naman para sa mga pangayaw. Sa balita national, nagkalamatay bangod sa Bagyo Ulysses, nagsaka na sa 33. DepEd hindi na pagdayunon ang bidding sang 4.2 milyones pesos nga balor sang ham keg cheese para sa Christmas party sa Central Office. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Good morning mga ka-aksyon! Kamusta? Kamusubong nga Domingo. So, tunga-tunga na sa bulan sa Nobyembre. Kay November 15, subong nga adlaw. Sa mga ka-aksyon ta nga nagaupod sa aton subong nga aga. Good morning, gid kay Miss Heaven Heaven. Mayong aga, Miss Heaven Heaven. May landak nga pagpamati kay Alex Montesa, Arangkada Ma'am Dorel, happy blessed Sunday morning. Yes, same to you, sir. Kay Orlando Similiano, good morning Ma'am Dorel, good morning. Aksyon Radyo. Kay Dennis Richard Tiborama, good morning Mami Dorel, what a nice outfit. Abaw, have a nice day, God bless us all. Adra sa bay San Enrique. Naglabay ko nagapon, then sulatay ka nakita ba, no? Siyempre, paano ito kami makita? Kay Dula, kaya Galaga. Kay Jonathan Barrientos, good morning. Kay both spiritual food, correct. Ay, sa mga gini man. Masimba, halong gid mga ka-aksyon. Kay Glenn Santa Ana, good morning. Dra sa may Bago City. JVL Lontayaw, good morning man. Kay Ed Antejos, watching from Vancouver, Canada. Diin si Boy Duran. Actually, every Sunday ako lang gid yang program. Kay Aksyon Balita Sunday edition lang gid ya Sir Ed Antejos. So, ako lang gid na every Sunday. Kay Ma-Earl, good morning. Yolanda Galiegar, good morning man. Kay Nene Silva, happy Sunday man ma'am. Martin Aliling, good morning. Dara sa may Imos, Cavite. Kay Johnny Calvo Espadera, good morning. Aksyon Dorel, ginapa-shoutout ko lang ang taga MDRRMO La Castellana, Negros Occidental. Sige, good morning sa inyo. Kay Elisa Idanyo, good morning Aksyon Dorel. Watching live kami din sa Balay. Happy kape-kape lang with manang suping kag manang neneng. May lang nakapag-kape-kape, mama. Kaya, Ma'am Cory Vidaha man, dress sa may Kuwait. Good morning. Thank you, ma'am. Kay Jean Hisulgon, good morning. Aksyon Dorel, blessed Sunday to everyone. Kay Nalcrek Sarabia, good morning. Si Ma'am Jean Hisulgon, sila ning tag-iyas ang pahuanda sa Valladolid. Ma'am, kamo ni. Ito nalipat ko. Anyways, good morning dara sa inyo. Kay Nalcrek Sarabia, good morning Aksyon Dorel, mayong aga man. Kay Papay, kag Kendrick sa Candoni, watching live from San Andres Bukid, Metro Manila. Uy, nakalabay mo ko da sa San Andres Bukid sa Metro Manila mong, in fairness. Alex Puentes, good morning sir. Kay Randy Santisas, watching from Manila. Teresa Pedrosa, good morning ma'am. Kay Arrow Ortega, happy Sunday morning dira sa may Kingdom of Saudi Arabia. Correct. Sige. Mario Benaflor, good morning. Ginagreet mo lang yung asawa si Vanji.
Tapos na ang quarantine namon 14 days. Ay very good kay negative sila. Congratulations, swab watching from Auckland, New Zealand. Ay, isa man sa handom ko nga lugar ang New Zealand. Sige lang. Kalagawi ko na soon. Kaya Michael Joseph Hilado, good happy Sunday morning. Ever pretty gorgeous Dorel in black. Wow, thank you sir. Keep safe lang always and stay healthy always lang. Ga-monitor diri sa handumanan. Thank you sir. Stay safe man. Kay Kelly Jelly, happy Sunday, Aksyon Dorel. Stay safe always watching live here sa USA. Stay safe all Salvadorians into Mr. Beboy Villasor. Good morning kay Sir Felix Pasales Jr. Thank you sir ha. Kay Joy Drilon, have a blessed Sunday Aksyon, Miss Dorel. God bless. Same to you man ma'am. Enjoy your Sunday, gid. And God bless you. Okay, sige mga ka-aksyon. And by the way, kay di ba may good news kami to. Sang kailangan daw katunog isa ako mo ito. Sang Sunday. So sa mga nagliligad na semana, ang pwede lang maka-join sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio. Ang mga taga Bacolod lang. So good news kay I think nag-umpisa na kahapon. Kahapon nag-umpisa na ang sulit ang papremyo naman niya sa province-wide na, hindi lang Bacolod ang pwede maka-intra. So, meaning, ang taga-province pwede na, and I know nga ang iba nakapadala na sa nila entry. Until today, ang pagpadala, actually, padayon lang na siya. Kagbuas, ma-start na ang paggabot sa province-wide man. Kahit bilang pagpasalamat man sa aton mga ka-aksyon nga maukod nga matagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. So mag-umpisa buwas ang province-wide nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. So I'm so excited na kay kadamo comment nga mga ka-aksyon naton nga taga-province nga ba sila nga tani sa province man na. So nabatian na namon. Chart ka nabasahan. So we decided nga i-province-wide naman. So starting tomorrow, see you. Kung sino ang pinakauna nga malawagan, kay do kadamo na to kuno sa nagpadala, hambal ni Aksyon John, kasi Aksyon John naga print out sa mga nagapadala da sa ila entry. So, good luck guys. Kaway pa nga damo sa magdaog. Kay Yolanda Galiegar, good morning ma'am. Thank you ma'am. Sige, standby for Balita National. Sunday edition sa Aksyon! Last 26 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday edition, detalye sa Balita National. Naglambot na sa 33 ang nagkalamatay, samtang 20 naman ang padayon pa ginapangita matapos naglaslas ang Bagyo Ulysses. Sunod sa kaya National Disaster Risk Reduction Management Council spokesperson Mark Timbal, sa 33 nga nagkalamatay, 15 diri ang gikan sa Region 2, 6 sa anom sa Calabarzon, 5 sa Region 5 kag 6 sa Cordillera Administrative Region. Sa 22 naman nga pilason ini ang gikan sa Region 3 nga may 3, 9 sa Calabarzon, 8 sa Region 5
5 kag 2 sa kon 2 naman sa car. Sa 20 naman nga missing, 5 ang gikan sa Region 2, 2 sa Calabarzon, 8 sa Region 5 kag 5 sa car. Ginabulubanta naman nga naglambot sa 968 milyones pesos ang balor sang agricultural damage nga gintugas sang bagyo sa Regions 1, 2, 3, 5 Calabarzon kag car. Naglambot man sa 3,013 ka mga balay sa Region 1 kag car ang nagkalaguba. Sa karon naglambot na sa 3,710 ka mga personnel ang na-deploy sa mga lugar sa Cagayan kag Isabela kung sa diin nagpatigan pa o kung nagpatigan pa sang rescue operation ang mga stranded o kung sa mga stranded nga mga individual. Ginpaidalom naman sa state of calamity ang Cagayan bangod sa pagbaha tugas ang Bagyo Ulysses umpisa Sabado nga adlaw. Sa Facebook page ginpahayag sang Cagayan Provincial Information Office ginhimo sang Provincial Board ang ining nga deklarasyon matapos ang pinakalala nga lapnagon nga pagbaha sa history sang probinsya. Sudo kay Cagayan Governor Manuel Mamba, 28 ka mabanwa kag isa ka syudad sa ila lugar ang ginbaha kag kapinsyam ang nagkalamatay. Samtang ang Tuguegarao City ang nagdeklarar man sang state of calamity bangod man sa pagbaha. Nanginwalang Malacañang sa mga alegasyon nga wala nakapreparar ang gobyerno nasyonal sa lapnagon nga pagbaha sa probinsya sa Cagayan kag Isabela bangod sa Bagyo Ulysses. Sa laging handa public briefing ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, wala na caught unprepared ang gobyerno bangod nakapreposition naman ang makinahanglanon. Na-eksperyensyahan sa probinsya sa Cagayan ang lapnagon nga pagbaha bangod sa ginalagar pag-release ng tubig sa Magat Dam. Ginpahayag ni Roque ang mga gintrabaho sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno, lagip ng Department of Transportation, Philippine Coast Guard, kaiban pa sang naglaslas ang bagyo. Samtang ang PNP ang nag-deploy naman sang 747 ka search and rescue operation personnel, kag build 3 ka mga reactionary standby support force sa Region 2. Kag sa katapusan nga balita national, wala gindayon sa Department of Education ang ila kuntani pagbakal sa masobra 4 milyones nga balor sang ham kag cheese nga para sa Christmas party sa Central Office. Nagpagawa sang statement ang DepEd matapos ginpamangkot angot sa kontrobersyal nga post sa ila website angot sa imbitasyon sa bidding sang 400.278 o kon 4.278 milyones nga supply sang ham kag cheese. Sudo kay DepEd Public Affairs Director June Arvin Gudoy, gin-reallocate sa departamento ang pondo para mabuligan ng empleyado nga napektuhan sang Bagyo Rolly kag Ulysses. Ang pondo ang usaron man para suportahan ang mga napektuhan sang COVID-19 pandemic. Nabutang sa statement ni Gudoy, gin-cancel ang pagpatigan sang bidding bangod hindi ini nagakaangay karon nga tinion sa diin ang ilang mga empleyado ang napektuhan sang mga kalamidad. Na-delete naman sa website sang DepEd ang invitation for bidding. Lasay Strength Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sila. Para sa heavy duty Alright, good morning liwat mga ka-actions. So sa mga nagapadaan nyo pag-upod sa aton subong nga aga, kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor. Good morning, Aksyon. Dorel, subong ma'am, nag-monitor kami din sa Firmville Executive Home Panokoy. Kay Leiden Navarrete, good morning, happy Sunday. Kay Jonah Garcia, good morning, Aksyon Radio Bacolod. Good morning man sa Family Garcia, Generalao Family, Dalumpines, sa may Sitio Lunaw, Barangay Mailom, Bago City. Salamat po watching from Tandang Sora, Quezon City. Thank you. Kay Michael June P. Season. Sir Michael, good morning. Aksyon Dorel. Have a blessed Sunday sa imo kang sa tanan nga Energy Fans Club. Keep safe always. Monitor from Chatu, Elise Paranaque. Good morning, sir. May landa nga pag-monitor kag keep safe always, kids. Sa aton mga ka-aksyon. Alright, so sa ato mga ka-aksyon, 40 days na lang gid no antes ang Christmas.
kag 47 days before naman ang year 2021. Grabe. So sa San Olan tato nag 100 days to go before Christmas. Nakamama na. Tapos subong 40 days na lang gid yung mga ka-aksyon. Gamay na lang, mabato nyo na ang 13th month eh. Ba nag-react si JM. Yes, super agree gid siya. Of course. Gamay na lang gid niya, no? Gamay na lang gid nga baka-baka. Sige. So sa aton mga ka-aksyon ha, okay na. Sige, hindi na ako magduga. Sige. Standby for Balita International kag Sports. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may Sunday edition sa Aksyon! Las 6:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Nag-surrender na ang abogado ni US President Donald Trump ng iduso pang kaso nga gin-file sa maini sa estado sang Arizona. Iniagod liwat isipon ang balota sa damlag lang nagtakop nga presidential election sa Estados Unidos matapos may baloan nga 2 man kamanubo ang tsansa nga magdaog si Trump sa nasambit nga estado. Sa ito nakaligad nga semana sang nag-file sa kaso ang kampo sang Republican President sa pagpati nga may pila ka mabotante ang nagamuhan sa eleksyon. Samtang nagpagawa naman sang pahayag ang kampo ni presumptive US President Joe Biden. Agot diri nga sunod sa ila ginsayang lamang sa Republicans ang oras sang tanan. Bungod pilit nila ginapakigbato ang ilang mga alegasyon nga kulang naman sang basehan kag ebidensya. Kag sa aton man nga sports balita, nagdaog sa anay one flyweight champion Gigi Eustaquio batok kay Song Ming sa Korea sa 1 inside Matrix 3 nga ginpatigaan sa Singapore. Umpisa sa unang round pa lamang nang nagresibo na si Eustaquio matapos ginpaulanan sang sumbag kag sipa ang Korean fighter. Samtang ko nagdaog si Eustaquio nang insuli naman ang natabo kay Kevin Billington o napaslawan ini kay ana UFC fighter John Lineker. Napaslawan man si Lito Adiwang pinagi sa split decision batok kay anay Shulu champion Hiroba Minowa sang Japan. Las 6:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karong adlaw Domingo Nobyembre 15, 2020. Happy birthday lang sa akong tita Michelle Gacho Basa dira sa may barangay Carabalan, Himamaylan City. Enjoy your day, God bless you. And sa ato mga ka-aksyon nga nag-upod sa aton subong nga aga, good morning ged Lonel sa Putin kag Dayna Malabago, good morning. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.